Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako subong sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng... Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa ngaton matahom kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is My Life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotion. Ano nga traso mo kay Madam Hau? Sa giri ko, be. May sala ka sa iya. Kaloy. Kag si Maria, doon lang nga bata mo, Dok. Kukuan, Loy. May ginatago ka sa kondo ka. Abi sa giri ko. Sa din ka subong man. Ari lang ko sa igad-igad. Hindi ka magkabalaka, Loy. Maluwag lang kuluwat sa imo, ha? Sugiran ta ka kung anong buot silingon sa ginambal ni Trude sa akon. Sa subong, hindi pa inintiyon nga may balan mo matuod, Loy. Ate, okay Nang panta ka, do medyo confidential gid ang inusugid mo sa akon eh. Hindi mo ko di magdugay kay Madam Doka. Nga man, mahalin ka da. Oo, delikado si Madam. May muyagan ning ipakidnap ang banay ha. Ako pa yan ang hindi niya paghimuan sa malain. Anong buot mo silingon, Loy? Ari diri subong sa basement sa hideout sa una si Sir Pancho. Yung pakidnap niyang iyabana, naging priso diri sa basement. Ano? Oo, Dok. Ari gani kami di subong sa hideout. King katuan niyang banaya. Ano niya si Sir Panso? Ang buot sa Trudis ngayon na. Pero hindi sila gaaway mo. Kabati ko, mapile sa allurement si Sir Pancho. Mabulag na sa kay Trudis. Tuod ka, Loy? Do ila ang plano ni Madam. Do pati banaya. Do iabuno yaman sa gagawin sa likod sa hideout. Diyos ko. Demonya gigaling Trudes ngayon na. Sobra pa sa utod niya kagamay. Dok, dali lang. Ha? Napay-pay ko sa tinaho ni Madam. Text lang Bye. Sige, bye. Kadamo na galis nagkakatabos ang madula ko dito sa asyenda. Alimal. Si Sir Panso, mabutang sa delikadong kabuhi niya. Si Lourdes, ginpatay ni Trudes. Dos hindi ako makapatis ni. Patay na si Trudes. Kag sunog kay Kaloy, may atraso ko na ako kay Trudes. Amo nang hambal ni Trudes sa iya. May lang kinakapalayo kami ni Maria. Kay kung wala, piho nga pati siya. Ipapatay man sang Trudes ngayon na. Nagdugang pagkitapat ang problema ko sa ginsugid ni Kaloy sa akon. Paano ko karoon mapangapinan si Maria sa kamot ni Trudes sa sitwasyon ko? Paano? Animal ka mo? Ano yung si Pancho, ha? Nagadugo ang ulo niya? Kukuan, Madam, ginlampusan gani ni Askal 10 ka 45 ya. Oh, mga gago ka mo! Mga gago! Madam, wala ko daya kabalo. Kay sila ni Askal kag ni Ungi man ang nagpalapit kay Sir Pancho sang magwa ini sa salakyan. Waay ko man nga lampusan niya sa pulo sa 45 ya. Nga aging pabayaan siya, ha? Nga wala niyo bulong! Wala man bibulong diri, Mga ma'am. alipungoy! Ay. Hala! Pakita ka mo sa ibulong sa ulo ni Pancho, ha? Nagasigid dugo, oh! Kulang na! Ate, oo, madam. Mangita kami di bulong. May tila sa ulo ni Pancho. Kasi ko na magtabo sa iya. Mga alipungoy, mga gago ko tinawo. Oh! Makita nyo, gid! Makita nyo, gid!
Madam, nagkunta ng dugo sa pilas ni San Pancho sa yaulo. Nabulong na siya. Gamay man lang gali. Galing kay ti kadugo kay basta sa ulo amo ginaya. Kamu, ha? Kamu! Wala ka mo nagkasunod sa instruction ko sa inyo! Madam, si Askal na iyang may sala. Si Askal na yan may salamat daw. Kapte kami siya maglampos ang iyang 45 sa ulo ni Sir Pancho. Gago! Sa din siya! Madam, ari ko. Palapit, Askal! Palapit! Madam, abi kay nagapanginpadlo si Sir Pancho mo. Muna nga ginpuko ko siya sang akong 45 sa ulo niya. Gali! Hindi mo lang naghambal na ako sa inyo nga hindi niyo siya pagsakiton? Madam, Hipas nga Hipas! Diin ang 45 mo nga armas, ha? Din! Ang ginlampos mo sa ulo ni Pancho, sa din, Ari sa hawak ko, madam. Abi! Dali lang ko. Ari madam. Ini galing gamit mo sa ulo ni Pancho? Ini? Nami na, oo. Ay, pasinsagin, madam, ha? Di ko gid balawngon. Gali? Gago ka? Ay, hala! Madam, ginlampusan mo si Askal sang 45 sa ulo. Tumbok ni Askal. Nalipong. Nang bagay si mo, gago ka! Ungo! Wala sang utok! Ay, madam ho, nagadugo ang ulo ni Askal. Basta isang tubo yung uho ngayon na, agad maampawan siya. Ay, duk karami ti Rose ang gago ya! Kung naluoy ka mo sa iya, bulgayo! Animal! Tudog naglampos ni Madam kay Askal sa ulo ba? Putesi, madam ba? Magapulag yung matayan sa kaki, Askal. Ay, tisalaya man ha. Man wala nagapamati sa instruksyon. Kundi katilaw siya kay Madam Trudes. Buong pasalamat siya. Kaya wala siya gintiro ni Madam. Uwi, buong na siya. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa iyo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Naumpawa na siya. Sakit sa ulo ko. Sa tira ko. Kamusta ng pamatsyag mo? Trudis. Ano ni? Naigdanog doon ako kagamot. Pasensya ka na, Pancho. Ikaw eh. Ginpaakig mo ako. Anong buot mo silingon? Nadumduman ko na. May mga tawang nagparapit sa akin. Mga tinawo ko sila, Pancho. Ginsugo ko sila nga ipakuha ka. Animal ka, Trudis. Anong buot silingon sini? Kaganong lugar yun eh? Okay. Sabton ko ang mga pamangkot mo. Ginpakidnap ko ikaw. Kag-ari ka sa basement sang amon daan nga balay. Ano? Yes, Pancho. Ano naman ba kadramahan yun eh? Ikaw ang nagsugod, Pancho. So, tapusan ko. What? Are you insane? Well, buang na kun buang ako para sa imo, Pancho. Pero, ari sa gusto nga paminsaron ako, Pancho. Ginhimo ko ini tungod hindi ako gusto nga magparayo ka. Gusto ko, ari ka lang sa akong tupad nga makita ko ikaw permi. Bullshit! Buhi ako, Trudis. Kabuangan ining pinsaran mo. No! Hindi ka ba kahalindre? Ano? Oo, Pancho. Diri ka. Tub-tub, hindi magbago ang pensar mo. Ano? Hindi mo mahimo ini sa akin. Buhi ako dali. Hindi pa subong, Pancho. Hindi pa subong. No! Buhi ako, Trudis. Buhi ako dali. Abduction kang illegal detention ang ginahimo mong ini sa akin. Ina, kung may makahibalo. You're insane! Hindi ako magprisuha diri sa basement gini. Diri ka matinar sa basement. Tub-tub gusto ko! No! No!
Puli na ta, madam. Ha, Kaloy? Madiretso kita sa munisipyo. Madam, kamusta to si Sir Pancho? May pilas ang ulo niya sa paglampos ni Askal sa pulos ang iya armas. Ano? O di na ano si Sir Pancho? Nalipong ini. Bulong naman siya ni Bulldog. Mayo lang gani kay gamay lang ang gisi. Amo bala, madam? Ang gago nga Askal. Wala ginagpamati sa instruction ko sa iya. Kundi, nakatiraw siya sa akon, lipong manggaling gago ya. Ay nga, madam, ginano mo si Askal? Ginlampusan ko man sa pulos ang arma sa ulo. Ano? Arangoy! Arangoy! Namit! Agoy! Menene mo na! Wala ka na mamati! Agoy! Nalipong gid ko ba? Oo liwat na! Kabaskog sang nagapok mo sa simento. Liwat na! Lang kayo wala nga dinero madam! Animal. Oh, perti si Madam Trudis, no? Kung gilampusan niya gid ko sa ang pulo sang armas ko sa ulo ko ba? Oh, agay! Uy, kanigano man mo! Sakit kay fuerte ang lampos siya sa ulo mo. Perti siya ba? Patyo niya gid ko galay? Ito sa labuban. Sa dasungan ni Askal, magsala ka pa, hay, siguruhon mo. Ha? Himuon kagid ni Trudis nga pampatambok sa mga kahoy sa likod balay. Yung gayay! Adimal ka, Trudis. Prisuhon niya ako dito sa basement ngayon. Sa diyan ba ng lugar ngayon? Daan ko nun nilang kabalay. Wala ko makatultol sa lugar ngayon. Wala siyang makabanugin sa ako nung mabalay sila nga daan, ha? Oh! Kasakit sa ulo ko. May bindahe ang ulo ko. Paano ako makabangon sini? Ginhigot nilang duha ko kamot sa magtimbang haligis ang kamang ini. Oh, animal ka, Trudis. Ano kiblang luyang niyang matabo? Ano ang plano ni Trudis? Ano? Doon hindi ako makapating himuon niya inisakon. Nag-amat-amat gwa ang matuod mo nga kolor, Trudis. Amat-amat ko lang may bala ng matuod mo nga motibo kag plano. Ano pag yung mga ginatako mo sa akong, Trudis? Ano? Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang grito. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag seleksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Action Radio! Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala